weekend na naman boss, may pang-good vibes naman kami nga pabalon para sa inyo. Natapos na ang piniliay, may mga na-unfriend kag na-block na. Pero paano ba lang mag-move on? Lagawon ta kamong buwas na nagkanilain ng mga spots sa Carlota City. Halin sa Busay nga Tago. May matugnaw na spring water. Kag kalanaan para maka-move on na. Inatanan sa tripping iruming buwas at 10 a.m. Sa Sunday naman sa Baganihan, nadumduman yung pabala si Lola Encarnacion. Ang 73 anyos katigulang nga nagaisahanon nga nagakabuhi sa kag nagapuyo sa kabukiran sa Talisay City. Tsaka Foundation ang iya istorya sa Digicast Negros sa bulig sang Army kag PNP. Ginpatukuran siya sang bago nga balay. Ang iniga istorya sa Domingo sa Baganihan at 10 a.m.